Inen DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang nagapanguna nga balita subong adlaw Hunyo 12. Negros Occidental, temporaryo nga nagpauntat sang operation sang palm oil plantation sa banwa sang Candoni. Mga frontliners nga nagpangabudlay sa tunga sang paglupok sang bulkan kanlaon, ginakabig modern day heroes. Kalavera sang tawo, nasa puwan sa banwasang Binalbagan. 17 anyos nga soltero kag isa ka civilian nga nagbulig sa pagpalong sang kalayo, pilason sa banwasang Hinigaran. Kag sa good vibes, Kalayaan Job Fair, gindag sa asang job seekers. Civic Military Parade, ginsakdag para sa 127th Independence Day. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa sulod sang PAR ang may high chance nga mag-develop sa tropical cyclone sa sulod sang 24 oras. Padayon nga gina-monitor ang low pressure area nga yara karon sa Philippine Area of Responsibility. Ang LPA sa Philippine Sea ang yara na sa isang Taiwan. As of 3 p.m., yara ini sa 200 km north sang Itbayat, Batanes. Ang chance sa sini nga mangin tropical cyclone sa masunod nga 24 oras ang nagapabilin nga mataas sukon high chance suno sa pag-asa. Pero mahimo nga ini ang magagwa na sa PAR karon nga gabi. Ang southwest monsoon naman ang padayon nga nagaapekto sa Luzon kag western sections ng Visayas. Ang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms ang tuga sang southwest monsoon. Sa number 9, mga frontliners nga nagpangabudlay sa tunga sang paglupok sang bulkan kanlaon, ginakabig nga modern day heroes. Sa speech ni Governor Eugenio sa Lacson sa 127th Independence Day celebration sa Kapitolyo Provincial, ang mga frontliners nga nagresponde sa padayon nga nagserbe sa mga pumuluyo sa tunga sang sitwasyon sa bulkan kanlaon, ang mga modern day heroes. Isa na katuig gumalin sang una nga naglupok ang kanlaon sang 2024. Ang kada pagsaulog sang Independence Day sunod kay Lacson, pagdumdum sang sakripisyo sa mga baganihan nga nagalad sing ilang kabuhi agudto nga maangkon sang tag sa Kapilipino ang kahilwayan. Nagakaigo nga hatagan sang bili ang gina-eksperyensya sa karon nga freedom and democracy. Ginpatigayon ng flag raising ceremony sa Provincial Capital Lagun kay nasang aga, kag ang programa naman sa Social Hall sang Provincial Capital, bangod man sang malain nga tiyempo. Ginupda ang selebrasyon sa mga provincial local officials kag nagkalain-lain nga hensya sa gobyerno kag mga empleyado sang Kapitolyo. We have to value our freedom, our democracy, and of course we also have to be thankful to our modern day heroes. No, I cited in my speech that it's been a year already since the first election and we saw a lot of heroes there. No? Our frontliners, who responded to the activity of the laws. Sa number 8, Bacolod Traffic and Transportation Management Department ginapausisa ang pagpangawat sang steel plate nga nakuhaan sang CCTV sa likod sang Riverside Medical Center. Sa video nga makita sa social media post ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department Deputy Jose Antonio Robelio, makita sa CCTV ang akto nga pagpangawat sang steel plate sang duha ka wala pa makilala nga persona nga sakay sa tricycle sa likod sang Riverside Medical Center sa 23rd Lacson Street sa Bacolod. Ginsiling ni Robelio nga ila na gintugyan sa kapulisan ang pagpangusisa agud makilalaan kag madakpan ang mga responsable nga mga persona. Sa muman nga post makita ang isa pa ka insidente sang pagpangawat sang kasubong nga steel plate nga gintabon sa manhole sa 13th Lacson Street. Gani nagapati si Robelio nga mahimo sila man ang may kahimuan sang krimen. Nagapangabay karon sang bulig ang BTTMD sa publiko para madakpan na ang amo nga mga persona. It's a police matter because it's a safety and security, and sa subong gina-investigar pa sang aton nga kapulisan to find out kung sino gid ni sila nga duha ka individual. Ano pa delikado nga ginkakas nila ang mga steel plates dito?
Well, the steel plate is there for the protection of our pedestrians and our motorists. So kung kakson nyo na kung ginkakas ang steel plate, the possibility nga ma-aksidente or makabulasot ang aton nga pamuluyo. So it is a very, very dangerous. Sa number 7, masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu nakuha sa bypass sa Bacolod. Ginabulubanta 612,000 pesos ka balor sang ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa isa ka tricycle driver kag manug-ihaw sa patigan niya bypass operation sa Puro Cadena de Amor sa barangay Handumanan sa Bacolod, Miyerkules ang gabi. 12 tanan ka sachet sing suspected shabong nakuha sa katapos ang City Drug Enforcement Unit gikan kay alias Yin kag alias Ronnie. Na-detain karon sa Police Station 10 ang duha ka mga suspect kag silang magapangatubang sang kaso may angot sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, kalabera sang tawo ang nasapwan sa banwa sang Binalbagan. Nasapwan sang mag-utod nga nagapanakop sang pispis ang kalabera sang tawo sa Hacienda Lourdes, Barangay San Jose, sa banwa sang Binalbagan, Miyerkules ang gabi. Maligwin ang lugar nga napalibutan sa mga hilabon kag kakahuyan kundi nakitaan ang kalabera apang hindi na kumpletong party city. Yara lamang ang bagol kag tatlo ka mga tulaan suno kay Police Major Junray Batadlan, ang hepe sang Binalbagan Police Station. Nagapangayam sang wild birds malapit sa Binalbagan River ang mag-utod nga sanday Jomari kag Jonimar Barte sa may nalapakan nga tulan ang isa sa ila. Ginsiling ni Batadlan posible nga binula na nga napatay ang biktima. Naanod sa subao kun mahimo gintaban sang ido. Wala naman sa may na-report nga na missing sa lugar dugang pa ni Batadlan. Sa number 5, 17 anyos nga soltero kag isa ka civilian ang nagbulig sa pagpalong sang kalayo ang pilason sa nagluntad nga sunog sa banwa sang Hinigaran. Nagakatulog sa sulod sang balay ang isa ka 17 anyos nga soltero sang nakibot ini nga sa iya pagbugtaw nagakasunog na ang puloy-an nga iya ginakilihan sa barangay 2 sa banwa sang Hinigaran Miyerkules sang hapon. Nagtinguha ang soltero nga magwaapang napaslawan nga mabuksan ang portahan tungod sang madamol na nga aso kag kalayo. Gani ideya na lamang ini nga gubo ng plywood nga dingding sang ila kwarto agud maagyan ini pagwa. Ginsiling ni Fire Officer 1 Alexis Escobar, ang fire investigator sang Hinigaran Bureau of Fire Protection, pilason man ang isa ka 39 anyos nga sibilyan nga nagbulig palong sa kalayo matapos nga natandog sining kuryente nga nagaangot gikan sa poste padulong sa nagakasunog nga balay. Nakaangko ng sibilyan sang pila sa ulo kag paso sa likod. Gindala mga pilason sa Hinigaran Medical Clinic. Yara na sa estable nga kondisyon ang sibilyan samtang ginsaylo naman sa ospital sa Kabangkalan City ang 17 anyos nga soltero. Base sa investigasyon sa Hinigaran BFP, nagsugod ang kalayo sa sala sang balay nga himo sa concrete kag light materials. Ikit-ikit ang mga pamalay sa lugar suno kay Escobar apang dakong ila pagpasalamat nga wala na naglapta pa ang kalayo. Nangin dako man nga bulig suno sa iya ang ginpatuman nga bucket brigade agod nga mapalong ang sunog. Sa number 4, duha ka mga propiedad sa La Castellana ang gina-assess para nga maging permanent relocation site sang apektado sang Canlaon. May duha na ka mga propiedad sa banwa sang La Castellana nga ginilantaw karon nga mahimo mangin permanent relocation site para sa mga apektado sang bulkan Canlaon. Samtang yadtong mga internally displaced persons nga may mga maestaran nga himata ang gintugutan nga magbiya na sa evacuation center. Ginsiling ni Governor Eugenio C. Lacson, may budget naman gid nga napain ang probinsya bilang bulig sa banwa sa La Castellana para ini sa permanent relocation site sa mga naapektuhan sa bulkan Canlaon. O galing kayang unang proposed site, wala nakapasar, gani gin-realign ang pondo. Pero subong sunod kay Lacson, may duha ka propiedad na ginilantaw kag sa inisyal nga assessment sini ang pasado kag padayo na ang ginapatuman nga negosasyon. Suno kay Lacson, magapabilin ang assistance sang probinsya. Samtang, masunod nga ginilantaw nga mahatagan sang konsiderasyon sa pagpauli ang mga yadto mga nagapuyo sa kilid sang dalan ukon
malapit sa dalan. Mahimo sunod kay Lacson sila ang madason nga grupo nga tugutan nga makapauli. May anom na kabulan nga yara sa mga evacuation center ang mga apektado. Wala labot sini, magabukas ng klase kag dala sa nakasugtan nga memorandum. Kinahanglan naman nga maggamit sa mga eskwelahan ang mga classroom para sa mga estudyante. Ang sabahin sa La Carlota City, ang mga hindi sakop sang 6-kilometer danger zone ang papulio na sa June 13 kag ang mga nabilin ang igasaylo sa Central Evacuation Center sang syudad. I think right now there are already 2 owners whose properties passed the grade, no, so to speak. So we're now negotiating with them. And then as far as our IDPs, those that have decided to move in with their relatives will be allowed to go home. No? And then we're also looking at those that live by the road. No? Maybe we can also, they may be the next group that will be allowed to go home. So we'll do it slowly because we have to, honestly, we have to lessen the number of IDPs now that we are subsidizing. Kaya ba Sa number 3, approval sang konseho sang syudad sa Bacolod sa Memorandum of Agreement sa tunga sang syudad kag towing services ginalauman sa natalang pagbalik sang towing kag clamping operation sa syudad. Nagligad pa nga binulan sa natagaan sang accreditation ng Metro Towing Services nga among kaupod sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department sa pagpatuman sang towing kag clamping operation sa syudad. Ugaling tubtob karon wala sa gihapon makabalik sa operation ang towing company. Ginsilin ni Councilor Al Victor Espino, ang pamuno sa Committee on Traffic and Transportation, nga mahimo nga sa manason nga stasyon matigayon nang maaprubahan sang konseho ang Memorandum of Agreement sa tunga sa Bacolod LGU kag towing services. Ini sa paglawom nga mabalik na ang towing kag clamping operation sa syudad. Ginaduson ni Espino nga matigayon ang lease agreement bahin sa pagpatuman sang clamping operation ilabi na nga wala man sang clamping equipment ang syudad sa pagpatuman sang towing kag clamping ordinance. Nakasaad sa kasugtanan nga wala sang ginabaton nga share ang towing services bahin sa clamping operation. Ara na subong actually sa sanggunian panglungsod ang extension, ang approval sang MOA. So hopefully by the next session matalakay na natin. Posible mabalik by sa pagbukas man sa klase ng towing operation. Yes, I hope. That is beyond me. No, ang aton nga gina-review is kontrata. We can only defend the towing aspect or of enforcement. Nagapati ako yung kinanlan. Sa number 2, pag-ratify sang Bicameral Conference Committee report sa term extension sa barangay Cagaskay officials tubtob 2026, gindayaw sang pila ka mga city officials sa probinsya. Gina-ratify na ang Bicameral Conference report angot sa pagpalawig sang termino sa barangay Cagaskay officials sa sulod sang 4 ka tuig. Dungan sining pag-postpone sang December 2025 barangay Cagaskay elections kag pagtala na sini sa una nga Lunes sang November 2026. Kutob lang sa mga barangay officials ang may maximum nga 3 consecutive terms, samtang isa lang ka termino ang ginahatag sa mga SK officials kag hindi na pwede sila nga magpa-re-elect. Ginpakamaayo naman ni Congressman Greg Gasataya sa pagpati nga natapos na gidman ang mga debate angot sa ginaduso nga term extension sa mga barangay kag SK officials. Gindugang niya nga ang pagpalawig sang termino sa mga barangay officials ang makapasiguro nga matagaan sang katumanan ang ilang mga tinutuyong nga programa kag proyekto sa komunidad. Ini man ang ginapaabot ni Bacolod City Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales Palien, ilabi na nga malipot ang 2 ka tuig nga nahatag sa mga barangay kag SK officials sinilamang o sang nagigad lang nga piniliay para naman kay Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez na nagserbe pamuno sang Negros Association of Chief Executives ang performance, sinseridad kag matuod nga pagserbisyo sa mga barangay leaders ang labaw dapat sa tinuig nga termino. Pero nagapati siya nga ang pagpatuman sang 4-year term ang makahatag giya sa mga barangay officials nga makaplano sang maayo para sa gapatuman nga mga programa. Iyaman ginapaabot sa mga lideres sang barangay nga mapatuman ang matuod kay nagakaangay nga progreso nga sandig sa ilang mandato nga may transparency, accountability kag heart. Will help us
isang madugay na nga ginadebatihan bala pirmi dapat ang term limit, but I think kay fixed na siya at 4 years per term. Namin na niya siya, at least ang ginahimo mula may continuity. Kaya ever since ang stadga 3 years is too short for a term. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, probinsya sang Negros Occidental ang temporaryo nga nagapauntat sang operation sang palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Gobernador ang nagsulat naman sa pamuno sang DENR nga magpatunga angot sa issue sang operation sang abo nga kumbuyahan. Nagsulat si Governor Eugenio Selacson kay Alfred Joseph Araneta, ang Chief Executive Officer sang Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun HAPI, nga temporaryo nga nagapauntat sang earth-moving activities sini sakop sang Integrated Forest Management Area o kun IFMA. Nabaton sang HAPI ang sulat sadtong June 11, patag sa gobernador, apisar sang pag-remind sang multi-party monitoring team sa exit conference sadtong March 2025 nga ginpatigayon nga dapat magkuha sang Environmental Compliance Certificate o kun ECC ang HAPI nga wala sige hapon makakomply ini. Ang amo nga tikang suno kay Lacson ang magapaiway sang environmental harm kag makapasiguro nga ang mga activities ang HAPI santo sa environmental laws and regulation. Wala labot sini nagsulat man ang probinsya sa Environmental Management Bureau Region 6 nga nagahinyo sang cease and desist order batok sa HAPI. Sunod kay Provincial Environment Management Officer Attorney Julian Bedreo, ang EMB ang may authority sa pag-issue sang CDO. Dugang pa ni Bedreo nga mayara na sang notices sadto pa sang violation ng HAPI gikan sa talatapan sang EMB. Nagsulat man si Lacson kay DNR Secretary Rafael Lotilla para ma-resolve ang issue bangod nga nagapaninduga ng probinsya nga dapat may ECC ang HAPI pero nagapaninduga naman sila nga silang exempted diri. Ginpadangat man ni Lacson kay Lotilla ang online petition sang Negrosanon Initiatives for Climate and Environment ukon NICE nga nagapanawagan sang gilayon nga pagpauntat sang environmental destruction nga ginatuga sang HAPI. Ginaabi-abi sang NICE nga isa ka local civic society group nga na-monitor ang development sa 6,000 hectare palm oil plantation sa Banwa sang Candoni sang tikang sang gobernador. Nagpanawagan naman ang chair sang NICE Wisdom Council kag San Carlos Bishop Gerardo Almenasa sa DNR nga sabto ng apela sang gobernador kag ang mga ginademanda sang mga pumuluyo. I wrote a letter to the new Secretary of Environment, Secretary Lotilla, if he can help us to solve that issue on whether this company does not need an ECC before they can continue quarrying. Padayon, sila gyapon ko, pag-establish plantation. Now, our PEMO has also issued a cease order, no? Cease and desist order from continuing their operation there, especially the earth moving. So, I hope they will comply, no? If they have any respect to the provincial government, I hope they will comply until we can resolve this issue. Kag sa Good Vibes, Kalayaan Job Fair ang gindugok sa mga job seekers. Samtang isa ka civic military parade ang ginsakdag para sa pagsulog sang 127th Independence Day. Saya naman mensahe, nagpanawagan sang pag-ugyon sa Bacolod si Mayor-elect Greg Gasataya. Yari ang report. Bisa nag-ulan, nagtipon sa gihapon ng mga city officials kag empleyado sa Bacolod LGU, kaupod sa katapos ng Department of Education Division of Bacolod, mga pulis, army, bumbero kag Coast Guard para dumdumo ng ika-127 nga Independence Day sa Bacolod Public Plaza kainasang aga. Ang seremonya ang ginpangunahan ni Mayor-elect Greg Gasataya nga naghalad sang bulak kaupod ng mga city officials sa Monument of the Unknown Soldier. May ginsakripisyo, no, para mangpunta ang independence nga aton gina-enjoy subong. So dapat hindi ta pag-usikan pinagi sang paghimo sa mga butang nga makapa-divide sa aton bilang mga Pilipino, bilang mga Bacolod mo, no? Kaya at least
ang ginsakripisyo nila bala hindi mausikan. Masunod yung ginihiwat ang Civic Military Parade nga ginupdan sang veteran organization. Mga estudyante kag manunudlo, fire volunteer organization, katapos ang government agencies kag barangay officials pati na mga private organizations. Dungan sa parada, ang ginbuksan nga kalayaan job fair sang Department of Labor and Employment upod sa Bacolod Peso kag management sang SMCT Bacolod. Ginpahayag ni Dole Western Visayas Regional Director Attorney Sixto Rodriguez nga ang pagsakripisyo sa mga baganihan nga nagpakig-away para sa kaninong kagkahiliwayan sang pungsod ang magaserbe dapat nga inspirasyon sa tagsa-tagsa para malampuwasan ang gyera kontra sa kapigaduhon. Let us therefore embrace our theme, kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Together, we advocate for freedom from poverty. Let us join hands to create a brighter future for our children and invest in our collective well-being. Let us renew our commitment to the welfare of Filipino workers. Nagalaom siya nga paagi sa job fair, kaupod ang 57 ka mga local kag international employers, mabuligan ang linibo nga mga job seekers. Ginsuguran man sang Dole ang pag-release ng 1.5 billion pesos nga financial assistance sa 29 ka mga beneficiaries sang Dole Integrated Program, kasubong man ang pagpanagtag sang 15.7 million pesos nga pondo para sa tupad program sa 21 ka mga barangay sa Bacolod. Kagantes kita magtakop sa liwat shout out sa aton mga live viewers sa Facebook. Ari gidi ang aton nga early bird si RH Tata mayong hapon, kay RF Diamond may pa shout out siya, kay Engineer Kit Fuentes, kay Solar Eclipse nagapa shout out man kay Bulak Herrero Vivo from Bonifacio Heights, kag Adilita Vivo from Tabao Rizal sa San Enrique. Jobea Janala sang Baguio City mayong hapon ma'am. Mirna Clavel sang Payao Binalbagan. Gabriela Flores watching from Mandaluyong. Kay Lloyd Navales mayong hapon. Kay Maria Fe Barredo mayong hapon pa shoutout siya sa tanan nga taga Sagay. Kag Jolly La Chica nagalantaw man halin sa Ilihan sa Batangas. Kag Rolando Villanueva from Pagsanhan Laguna mayong hapon Sir Maricon Hayashi ari Japan. Kay Aida Palencia sa Taiwan nagapa shoutout sa siya nga abyan nga si Nenette Vasquez. Kay Ria Tenefrancia, Gloria Bantigue, Maricar Maravilla from Iloilo, Romy Castillo, Arnie Aventura. Mayong hapon kag salamat gid sa inyo nga pagtanaw. Kag amoy adto ang mga top stories of the day. Tubtubwas ako si Nico Delfin.